Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:09. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Marso 19, tuig 2020. Makitaan kag mabatian man live sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kagi naman si Aksyon and Defensor. Kagaron sa aton mga nagapanguna nga balita o kon sa headlines sa balita lokal, lockdown wala ginakonsiderar ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia. Mga na-stranded sa Luzon nakaabot na sa Negros Occidental. Sa mga nagapanguna nga balita, National Special Session ginapagabay kay Presidente Duterte. Presidente Duterte hindi magpa-self-quarantine. Sa balita international, Hubei Province sa China, wala na sang kaso sang COVID-19. Kag sa aton balita sports, sa ticket holders sang Tokyo Olympics nagahulat sang anunsyo kung madayon o kung hindi ang hampang. Sa balita entertainment, Marvin Agustin may sintomas ng COVID-19 na pang wala pa siya mapatigayunan sang test. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:11. Detalye sa mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts.
The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19. Let's take care of ourselves and each other. sa Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:15. Kagkaroon sa detalya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Wala ginakonsiderar ni Mayor Evilio Lunardia nga ipaidalong mang syudad sa Bacolod sa lockdown bangod sa issues ng COVID-19. Suno sa alkalde, dapat nga makonsulta ang mga doktor kag ang business sector angot sa impact sini kung ipatuman gidman ang lockdown. Ginpatag ni Lunardia, hindi kinahanglan magsunod ang Bacolod sa tika nga ginaobra sa iban nga lugar nga nagpatuman sang lockdown kag kung ipatuman gidman kung ipatuman ang lockdown, inibangod ang kinahanglanon. Ginpatag sang alkalde nga lain ang circumstansya sa kada lugar. Una nga nagpapanawag si Mayor Evilio Lunardia sa Executive Order 21 nga nagapaidalom sa Bacolod sa General Community Quarantine nga nagalimit sa hulag sa mga tao bilang precautionary measure kontra sa COVID-19. Sa idalom sang lockdown, ang mga tao ang dapat magtiner sa sulod sang ilang balay kag ang gobyerno amo ang maghahatag sang kinahanglan sang tao o kung may isa ka miyembro sang pamilya ang magagwa sa balay para magbakal sa mga basic needs. Nagpanawagan naman ng grupo sang mga doktor sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental sa mga opisyal nga magpahamtang sang Negros COVID Center. Sa isa ka statement, ginpahayag ni Dr. Catherine Christy Pareño Bautista, coordinator sang Doctors Media Campaign for COVID, nagapangabay sila sa mga opisyal nga magdesignar sa isa ka dako nga eskwelahan sa kada banwa kag syudad bilang quarantine center para dalan sa mga persons under monitoring kag patients under investigation. Ginpatahag
ni Bautista, ang mga persona nga hindi makasunod sa insakto nga home quarantine ang dapat dalon sa COVID center para sila ang mamonitor. Nagapanawagan man ang grupo nga magpangita sang dako nga government hospital para lamang sa mga pasyente nga positibo sa COVID-19 kag isa pa ka hospital para sa mga nagamasakit nga hindi konektado sa COVID. Nagalaom ang grupo sang mga doktor nga tamdon sa mga government officials ang ilang nga pangabay sa tuyo nga mabatuan ang virus. Nakaabot na sa Negros Occidental, subong adlaw Marso 19, ang mga Negrosanon nga na-stranded sa Luzon bangod sa peligro sa COVID-19. Ini ang natigayon sa bulig ng Governor Eugenio Salacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer, Provincial Consultant Albi Benitez, Congressman Jose Francisco Benitez, kag Philippine Councilors League Negros Occidental President Ryan Gamboa. Sanday Gamboa kag Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II ang nagulat sa pag-abot sa mga ini sa Bacolod Silay Airport. Ini nga grupo ang gitpasakay sa Special Cebu Pacific Flight halin sa Clark International Airport sa Pampanga. Sila ang pagkakabigon nga mga persons under monitoring sa COVID-19 kag ipaidalom sa 14 ka adlaw nga mandatory quarantine sa Mambucal Resort sa Banwasang Morsha. Natala na naman nga magabaton sang dugang nga COVID-19 test kits sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental halin sa Department of Health agud gamiton sa pag-detect sang mga kaso sang coronavirus. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, sa karon may 7 ka mga test kits nga ginapreparar ang probinsya kag handa nga gamiton kon kinahanglan. Dugang pa ni Diaz, nagaamat-amat na ayong kondisyon sang 6 ka mga patients under investigation sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa syudad sang Silay, bisan nga wala pa may baluan ang resulta sa swab specimen examination sang Research Institute for Tropical Medicine. Kag sadtong Marso 15, ginpahayag ni Health Chief Francisco Duque III nga sa masunod nga semana posible nga maumpisahan na ang pag-deliver sa 5,000 tubtub 10,000 ka mga rapid test kits gikan sa South Korea kag 10,000 ka mga test kits gikan naman sa China. Magahatag sang 20 ka adlaw nga extension sa due date o kun balaran sa kuryente ang Central Negros Electric Cooperative o Sineco umpisa Marso 24 nga schedule sa balaran. Ini ang ginkumpirmar ni Maria Luisa Parroco, ang tagpamuno sang Sineco Cooperative Promotion Section sa interview sang Aksyon Radyo Bacolod. Sunod kay Parroco, ini nga lihok ang resulta sa positibo nga sabat sa mga power generators sa konsiderasyon nga ginhingyo sa mga opisyalis sa kooperatiba kasunod sa epekto nga gindulot sa coronavirus disease o COVID-19 nga problema. Sa piyakabahin, ginklaro naman ni Parroco nga mayara man sa karon sa ginapat igayon nga preventive measures ng Sineco para sa seguridad sa mga empleyado kag mga konsumidor batok sa mga balatian. Dugang pa sini nga ginatunan man sa karon sang management kag board sang Sineco ang posibilidad nga pagpatuman sang 4-day work week sa ila mga empleyado. So, ang aton nga deadline naglawig siya by 20 days. Kung amo na imo deadline, hindi ka anay pagutan. So, wala man tagahambal nga mautod kita dayon, kundi nga naglawig lang gid ang extension sa mga consumers naton because of this issue man sang nCoV ning virus ni siya. At least may allowance ang aton mga member consumer owners sa pagbayad sila sa ilang apiyo. Ang kabahin sang pagpahayag ni Maria Luisa Parroco sang Sineco. Sa katapusan nga balita lokal, nagtawhay na mga borderlines sa probinsya sa ikalimang adlaw nga pagpatuman sang check-up point sang Philippine National Police bungod sa coronavirus disease ukon COVID-19. Sunod kay Negros Occidental Provincial Director ukon Negros Occidental Police Provincial Office Director Colonel Romeo Baleros, nagjutay ang mga tawo nga nagasulod sa probinsya. Nakabulig man ang pagkooperar sa mga tao sa otoridad nga wala na nagareklamo pa kung igay paidalom sa thermal scanning. Dugang ni Baleros kung may madugang nga thermal scanner, mas makabulig pagid nga magtawhay ang check-up point sang otoridad. Sa probinsya, may 5 ka borderlines nga nahamtang sa Hinubaan, Cabancalan, San Carlos, Moises Padilla, kag La Castellana. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:22. Detalye sa mga nagapaunang nga balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protekta
protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio! What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to two types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people recover from pneumonia, which can take up to 10 days to peak. In the most critical cases though, coronavirus can be fatal, particularly for the elderly and those with other health conditions. In very rare cases, your immune system can go into overdrive. It produces a flood of white blood cells which activate chemicals and can leak into the lungs. This, combined with the virus's attack on the lungs, damages the cells even further and can make it harder and harder to breathe. The heightened immune response can also result in organ failure and death. Some young and healthy people have succumbed to the virus as the disease is new and no one has... Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:26, kagkaroon sa detalya sa aton mga nagapangunang nga balita nasyonal. Wala sang plano si Presidente Rodrigo Duterte nga magpaidalom sa self-quarantine para sa COVID-19 sa piyak nga makapila ka beses siya nga nag-upod sa kay Health Secretary Francisco Duque III nga sa karon nagka-self-quarantine tungod man sa virus. Sunod kay Senator Bongo, trabaho ang ginauna sang Presidente apang istrikto naman niya ginamonitor sa mga doktor ang kondisyon sa ikaayong lawas ni Presidente Duterte. Dugang panigo nga hindi naman siya magpaidalom sa self-quarantine bisan nga exposed kay Duque. Palayag pa sang senador, padayon siya nga magaserbe para sa pungsod kag handa man mapatay samtang nagaserbisyo sa mga Filipino. Samtang hindi man magpaidalom sa self-quarantine sa presidential spokesman Salvador Panelo nga isa man nga exposed sa kay Duque.
Naglambot na sa 217 ang kumpirmado nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ini matapos ginkumpirmar sa Department of Health ang 15 kaparibago nga kaso. Samtang ginanunsyo man sa ahensya nga mayara sang ikawalo nga naka-recover. Si patient number 20, isa ka Pilipino gikan sa Cavite nga may travel history sa Japan, na-admit sa tong Marso 7 sa Research Institute for Tropical Medicine kag na-discharge matapos nag-negatibo sa duha ka test nga ginpatigayon. Naghatag naman sang pagklaro ang DOH sa impormasyon angot sa ika-16 nga napatay sa among nga masakit. Si patient number 57, isa ka 65 anyos nga Pilipino nga gikan sa Bulacan kag indi sa Pasig. Sa karon nagapabilin nga 17 ang napatay sa COVID-19 sa Pilipinas. Ginpangabay ni Senate President Vicente Soto III kay Presidente Rodrigo Duterte nga magpatawag sang special session sa Kongreso agud maka-release ang budget sa tunga sang COVID-19 situation sa Pilipinas. Kung sa pahayag ni Soto, iyagin suhestyon nga magpasar ang Kongreso sa food subsidy budget para sa mga daily wage earners nga bangod sa community quarantine wala na sang income. Dugang pa ni Soto, hindi man kinahanglan ang full staff sa special session. Ang importante, mayara lamang sang recorders kay pila ka mga tao nga mag-operate sa recorders. Ginaduso ni Soto ang 300 pesos sa kada adlaw nga assistance sa kada pigado nga pamilya nga apektado sang Luzon-wide enhanced community quarantine. Dugang pa, malambot sa 27 bilyones pesos ang proposed subsidy bangod hatagan ang kapin 15 bilyones ka pamilya sa NCR sa sulod sang isa ka bulan. Sa katapusan nga Balita National, ginaduso ni Senior Citizen Party List Representative Francisco Datol nga dapat magpatuman sang care packages kag isolation protocol sa mga senior citizen, ilabi na sa mga pigado para hindi sila magmasakit. Sunod kay Datol, mas kritikal ang isolation sa senior citizens nga apektado sa COVID-19 hot zones kag warm zones. Suportado ni Datol ang tikang nga ibutang ang patients under investigation kag persons under monitoring sa contained nga mga lugar kaangay sang hotels nga malapit sa level 2 kag level 3 hospitals. Dugang pa ni Datol makabulig ini para mabuhinan ang paandam sang masakit sa pamilya kag mga tupad balay. Nagalaom ang kongresista nga mag-aisa diri ang mga tag-iya sang hotels bilang parte sang ilang mga corporate social responsibility. Liwat man nagpanumdum si Datol sa mga namay edad nga magpabilin lamang sa sulod sang balay, mag-self-quarantine, mag-inom sang madamo nga tubig kag ipabilin ang katinlo sa lawas bilang paghalong agud indi matapikan sang COVID-19, ilabi na ang mayara sang pre-existing medical conditions. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Radyo Philippines Standard Time, Las AC Media. Detalye sa Balita International Sports kag Entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Santon Plus Herbal Oil. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Sa imo pag-exercise, hindi magkalipat nga mag-detoxify ug liyang pag-inom sang DTX 500 kay ang DTX 500 na nagtinlo sa imo nga dugo nagasilig sa mga impurities kag toxins sa imo atay. Ini man ang nagabulig panubo sang imo blood sugar bangod sa organic compound nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar, bangod sa diabetes, make sure nga mag-inom sang DTX 500 sa kada adlaw. Mas namin iupdan sa pag-inom sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, nagaedukar nagabalanse kag nagapabakod sa aton immune system, ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga balatian. Ang Mighty C alkaline nga vitamin C, manamay man ini nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyo nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Detalye na sa Balita International, sa nakaligad nga 24 oras, wala na sang may na-record nga kaso sang COVID-19 sa Hubei province sa China. Lakip na ang Wuhan kundi nag-umpisa ang virus. Madumduman, naghimo sa antika ang Chinese authorities sagud ma-contain ang virus rason nga umpisa sa tung Enero sini nga tuig. Gin-suspend ang tanan nga travel pagwa kag sulod sa Hubei province kag pagmando sa kapin 59 milyon ka tawo nga magwa sa ila puloy-an. Ang report nga 0 case na ang Wuhan, ang maayong indikasyon nga makontain ang virus bango naglambot na sa masobra 200,000 ang apektado sa bugos nga kalibutan. Sa karon may na-record nga 34 ka panibagong nga kaso sa China kag kalabanan sa Beijing nga sa nahibaluan ang mga pasyente ang bag-o lang nag-abot gikan sa iban nga pungsod. Sa karon padayon sa gihapon gina-trace sang otoridad ang ginahalinan sang COVID-19. Madumduman ang unang nga reported nga kaso sa Wuhan na mosadtong Desyembre 1 tuig 2019. Kag sa atong balita sports, ginahulog sa karon sa mga ticket holders para sa Tokyo Olympics kung madayon ang hinampang bangod sa initial nga report, hindi refundable ang ticket in kaso nga makanselar ang hinampang. Naibaluan kapin sa 3 ka milyon na ang nasold nga ticket sa una nga domestic lottery sa itong nagligid nga Mayo. Nagapahayag naman ang mga organizers nga madayon sa Hulyo 24 tutob Agosto 9 ang hinampang apang kung padayon nga nagalapta ang COVID-19, dako ang posibilidad nga kanselado ang hinampang.
Sa ato naman nga Balita Entertainment, ginbulgar ni Marvin Agustin ang iya kakulba nga posible infected man siya sa COVID-19 bangod sa mga sintomas nga iya nabatyagan sa karon apang wala pa siya nakuhaan sang swab test bangod sa kakulang sang test kit. Sa iya tweet ginpakita ni Agustin nga 3 ka adlaw na siya nga nagahilanat apang wala man may na in contact nga patient under investigation o person under monitoring. Dugang pa wala na siya nagapalapit sa iya sini nga iloy nga ginapaidalom sa chemotherapy bangod man sa cancer. Wala labot sa hilanat si Agustin ang mayara man sang dry throat, mild coughing kag sakit sa ulo. Sa isa pa ka-tweet ginpalayag sang aktor nga nagaka-paranoid na siya sa nagakatabo. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Huwebes, Marso 19, tuig 2020. Sa likod kami ang inyong mga tag-balita. Aksyon Eden Aboso. Kag ninawan si Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,